Isa sa mga pinaka-importante nga tikang, agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Suno pagid sa ginsulat ni Tita Harriet, naglapnag kuno ang kalainan sa kalibutan, tungod kay Lucio ngayon kag siya man, ang nagapapangita sa imo. Agod buhaton nga paon, kag mangin talamnan sang napilian niya nga alagad sa aswang. Tungod sa kagustuhan niya, nga magpabilin sa iyang gahom. Nakahibalo ko nun siya, nga ang mangin anak sang isa kagintamnan sang binhi, nga kasubong sa mangin anak ninyo ni Brent. Amo ang mahimo nga makapatay sa iya, kag magtapos ang iya kalainan. Inaayhan ang rason. Kung nga gusto na ni Mama nga makaangko na kami ni Brent sang anak. Oo, Sylvia. Ay, hala. Kag ang pagkabunag sa inyo anak, ang subang ninyo ni Brent, ang nagaisahanon nga paagi para makabalik si mama mo sa iya matuod nga dagway bilang tawo. Amo gali. Oo, Sylvia. Kag suno sa propesiya sa inyo katigulangan, matabogid ang natabo sa inyo nga mag-iloy. Isa ka katalamnan sang binhi, ang magabunag sang isa pagid katalamnan sang binhi. Kag ang nagbunag nga talamnan sang binhi, amo ang nagadala sang sumpa sa inyo kaliwat. Nga madula lang ini, kung ang ginbunag niya nga talamnan sang binhi, magbunag sang isa ka bata nga lalaki nga mangin mas gamhanan pa sa una nga kasubong niya. Kag nakahibalo man si Lucio bahin sa propesiya ngayon. Gani tungod sini, nakahibalo si Tita Harriet nga hindi mangin mahapos ang dalan nga usoyo ninyo. Ano? Hala, do ako yung ginakulbaan, Sylvia. Kag suno pagid sa iya. Kung magbusong ka na, Sylvia, mas mangin agresibo na ang mga aswang sa pagkuha sa imo. Meg?
Sa anong rason? Una, para kuhaon kag patyon ang ara sa taguangka ni Sylvia. Oh, ano? Ikaduha, para madayon na ang ila plano nga paliwatan ka. Kag ini, para mabunag ang mas gamhanan nga aswang nga mangin isa sa mga alagad ni Lucio. Oh, my God! Ay, may mga kaaway pagali kami, kaya hindi mag-untat. Tub-tub hindi masiguro nga madula na kami tanan. Ay, do mas malala pa gid ang nahibaluan ko nga ini, sang sa ginalauman ko. Sylvia? Diyos ko, hindi man pag-itugot ka maubos kami sa mga alagad sa kalainan, kagkadulom. Hindi man. Kabudlay gid gali ko nagapusong. Magluwas nga hindi mo na masuksok ang mga paborito mo nga bayo. Hindi na ako komportable. Bisan ano pang buhaton ko. Ay. Matatlo ka bulan na nga nagalain perming pamatsyag ko. Nagasuka ako. Kung makapanimaw ako sa mga baho nga paborito ko sang una. Masami ako nga ginaginutan. Bisan pa nga mabugnaong panahon. Wala labot sina. Permi pa ako irritable. Kagbilib gid ako sa pasensya ni Brent. Kagdason. Kadako na gid sang ginbago sang iloy ni Brent. Kung anong kaakig niya sa akon sadto. Subong. Daw kristal ang ginabuhat niyang paghalong sa akon. Halos. Ginakamusta na niya ako adlaw-adlaw. Kag kada semana. Nagakadtog siya diri sa syudad. Para nga duawon ako. Karon nga nakatapos ka na kaon, husayon ko naman ang buhok mo, Sylvia. Aha? Ay, sobra naman ina, ma. Oh, ano nga sobra? Kulang pa ang ginabuhat ko sa tanan nga atraso ko sa imo. Ma, ano ka pala? Wala na ato. Kalimti na ato. Kamapalaron gid sa hakon nga ikaw nangin umagad ko, Sylvia. Mapalarod ako tungod wala ka nagatanom sang kaakig. Putli ang kasing-kasing mo. Ma, salamat gid. Ay, Sylvia, kinakos mo ako. Oh, nga nagahibi ka, ma. Kay kabuot gid sa imo katama, Sylvia. Kag daw hindi mabaton sang konsensya ko. Nga ginamaltrato ko ikaw. Ay, ma, wala na ina sa akon. Ay, ang maayo pa. Total, wala man ako sang klase, subong. Malagaw kita sa mall. Gusto mo? Sige. Sige, Sylvia. Malagaw kita.
Nagpauli na si Mama? Oo, halin sa mall. Gindulong ko na lang siya sa bus terminal. Mga alas 5 kayo na sang hapon. Naglagaw ka mo sa mall? Oo, kagin pamaklan ko siya sang bayo. Kag iban pa niya nga mga kinahanglanon. Ga, salamat ha. Sa piyak sang ginbuhat ni Mama si imo sadto. Wala ka gid nagtanom sang dumot sa iya. Dapat lang. Tungod mangin lola na siya, sang akon mangin anak. Ga, isa kasi mana na lang. Pag-graduate na kita. Tiyo na siguro nga magkita kita sang iban nga madayunan. Hindi ka magkabalaka. Nagapangita na gid man ako eh. Maduwa na kasi mana. Tungod mapauli na mga kaupo naton diri sa balay sa tagsa-tagsa nila ka lugar. Dapat nga mas una kita nga masaylo. Kay tama kadako sang balay nga ini para sa aton eh. Kung magpabilin pa kita diri. Husto ka. Pero nag-offer man si Mama na mapili na lang kuno kita sa mga balay nga ginapanag-iyahan niya. Para nga hindi na kuno kita magbayad sang renta. Ote, anong ginsiling mo sa iya? Nga pahibalon ko ana ikaw. Salamat, mahal. Pero kung tani, hangkon mong ginhalinan ko. Gusto ko nga tilawan, anay, nga akong matukod sang bag-o nga pamilya. Nga kung mahimo pa lang, hindi kita magsalig sa iban. Hindi abi ako gusto nga maanad kita nga may ginasaligan permi. Gusto ko nga magtinghwa para sa aton. Ilabi na sa mangin anak naton. Hindi ka magkabalaka. Handa ako nga magsuporta sa anuman nga mangin desisyon mo. Nga hindi mo na kinahanglan nga magpaathag pa. Madamong ginya salamat, mahal. Nagabi mo, nalipay ako nga nakita nga nagbag-o ng pagtamod ni Mama sa imo. Ay, mahal. Amo man ako. Abi mo, nagapasalamat gid ako nga ginbato na niya ako nga katapos ang inyong nga pamilya. Kag mangin mamag-an ang tanan para sa aton. Hindi parehos ang niligad nga tinion. Nga daw nagapangalag-ag ako pirmi. Tagsa nga mag-atubangay kami ni Mama. Kag hindi lang kay akong apektado, no? Kundi kita tanan. Ay, mahal. Nagapasalamat gid ako. Nga natapos na gid man ang kaakig niya sa akon. Inatungod utang niya ang iya kabuhi sa imo. Hindi na inamadula sa iya kaisipan nga ginbuhis mong imo kabuhi para lang sa iya. Ay, Brent? Bisa na nga akong pamilya. Wala sang naibalaan bahin sa sikreto ni Sylvia. Kag sang iya pamilya. Ano ayhan ang mga reaksyon sang pamilya ko? Kung makaibalo sila. Nga si Sylvia. May kaliwat sang katunga tao. Katunga anghel.
Dayan sa dagarinyo sa pagkamati ang batahong magsukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayon na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing.
Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Soledad, kagin pasakop na kristal, kagaton manatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Manog pa kuno-kuno, nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Wow! Kamanga nami isang tanom. Kagamanga nami isang mga bulak, Tita Marita. May nagaatipan man sa ila, sang napatay ang iloy ni Ricardo. Ang kalabanan sa mga tanom diri, kami ang nagtanom, kag nagpadako. Madugay man ang pag-estar ko sa balay nga ini. Sadtong mga gagmay pa ang mga hinablos ko. Wala naman ako nagpamana. Ganit daw mga anak ko naman sila ni Ricardo kag ang utod niya. Halos nasaksihan ko gid ang pagdinalag ko nila. Tungod ako gid ang nangin katuwang sang ila iloy. Naghalin lang ako diri sang napatay na siya. Tungod, hindi ko gid madala ang kasubo sa balay nga ini. Wala ako nakabawi sa paglalaw sang pamilya namon. Sugod sang napatay ang iloy ni Ricardo. Kag nagsunod naman ang iloy ni Sani. Tungod sang pagbunag sini. Kag sining ulihi lang, amo naman si Godofredo. Amo gani nga nagapamalabag gid ako sa desisyon ni Ricardo nga magbalik sa pagpangarera sang kabayo. Kitama gid kadelikado sang buhato niya. Ilabi na kay nakaagi na siya aksidente. Pasibala kung hindi na madalas ang lawas niya, ang pagbalik niya sa karera.
Bisan nagsiling pa siya nga maayo na siya. Anong buot mo silingon, tita? Ay, mabudlay ining nasudlan ni Ricardo eh. Oh? Nga aman? Tungod diri nakataya ang iya kabuhi. Kag ginapaminsar ko, paano abi kun may malain nga matabo sa iya? Ay, ambot na lang gid sa bata nga ina. Sa kadamo sang pwede nga buhaton nga kalingawan, ina pang ginpili niya. Ang isugal ang iya kabuhi. Hinali lang ako nga kinkulpaan sa ginahampal niya. Ang buot mo ba na silingon? Naga-intra si Ricardo sa karera sa mga kabayo, tita? Oo, Sol. Sadto pa man. Naga-intra na siya dira. Kag naguntat lang siya tungod sang pagka-aksidente niya. Kag kinahaglan niya ang malawig nga pagpahuway. Kag abi mo, sikat ina siya sadto. Wala sang may makapierde sa iya. Gani sang hinali lang siya nga na-aksidente. Nakaangkot sang dako nga pagbag-ong iya kabuhi. Kag ang nagahatag lang sa iya sang inspirasyon para nga atubangon ang iban pa niya nga obligasyon, amo ang manghod niya. Tungod nagasunod ini sa tikang niya eh. Nangin hinete man ang iya utod. Apang wala man nagdugay. Ginbawian man ini sang kabuhi. Kag karon nga wala na ini. Gusto naman ni Ricardo nga magbalik sa pagkarera. Para kuno tapuson ang insuguran sang iya nga utod. Nakahibalo ka bala? Kung sinong mangin kasumpong ni Ricardo, tita? Madamo sila. Apang ang pinakababaskog niya nga kaaway, amo si Gustavo. Nagaengkwentro-hanay na ina sila sadto pamban. Apang masami ini nga ginaperde ni Ricardo. Kag sang hindi na siya makahimo nga makaintra sa karera, didto kag nakabawi si Gustavo. Kag sang nanging kasumpong ini sang utod ni Ricardo, napierde ini. Kadi subog, gusto nga bawion ni Ricardo ang tropeyo kay Gustavo. Tungod nagapati siya, nga mapahalipay niya ang yamanghod kung sa diin man ini subong. Oh, Diyos ko. Amo na pala ining ginasiling ni Senyor Gustavo. Nga makaangkon sang katumanan ang plano niya. Solidad? Hinali ka lang nga nagpalanglapsi. Kakakon. Wala, tita. Nainitan lang siguro ako. Ate ko na mo. Dali na. Mabalik na lang kita sa sulod. Kay base husto si Ricardo. Hindi patuman ang kabaskog sang lawas mo. Kag makapalain sa imo ang makapoy sang sobra. Hindi ako makahibalo kung paano ko batunon ang kamatuoran nga natukiban ko. Paano kung mahibalan ni Ricardo nga ginhimo ako nga kasangkapan ni Gustavo batok sa iya? Hinali lang naglibog ang ulo ko.
Kagang una nga nagsulod sa akon kaisipan. Amo ang natukiban ko bahin sa ila ni Senyor Gustavo kag ni Ricardo. Do ginasukmatan ako sang akon konsensya. Wala niya ako ginhatagan sang kalinong. Paano kung makahibalo si Ricardo? Sang matuod ko nga tuyo, agud nga magpalapit sa duog nga ini. Mapatawad niya ayan ako. Ay, ginaako ko. Nagadayaw ako kay Ricardo. Apang pilit ko ini nga ginakalimtan. Tungod kay Senyor Gustavo. Ay, nabutang ako sa alang-alang sa sitwasyon nga ini. Hindi ako makahimo nga mag-isol. Sa tapos bulan, kinahanglan ko na nga maghatag ako sang sulat kay Senyor Gustavo. Paano na lang ang pagpabulong sang akon amay? Kung hindi ko siya tumanon, sigurado ako nga nagasto na ang kwarta nga ginhatag niya sa amon. Nabuhin na nato ni nanay. Ay, to hindi ako makatulog sini. Paano kung mapahamak si Ricardo? Mabatas ko ba lang nga masakit? O kung mangin kabangdanan mo lang sa pagkadula sang kabuhi, sang lalaki nga una ko nga ginhigugma. Hindi ko mahimutig. Si Ricardo ang una nga lalaki nga ginhigugma ko. Oy, hindi ako makahibalo kung ano ang buhaton ko. Nagaplano ako nga isugid kay Ricardo ang tanan. Hindi ko mabatas nga sa pihak sang kaayo niya sa akon. Isa kapag traidor ang ibalos ko sa iyo. Kung nakahibalo lang kung tani ako nga daan, nga mo sina ang ipabuhat ni Senyor Gustavo sa akon. Wala kung tani ako nagpasugot nga maumid sa malain niya nga plano. Nadala lang ako sa sobra na mo nga pagkinahanglan sang kwarta. Kung nga nagpadaso-daso ako. Kag wala ko napinsaran sang maayo. Kung ano ang matuod sini nga rason. Ang dumdum ko, anay, kung dako na nga swerte ang nag-abot sa akon, hindi pagali. Nagsala ako. Nagsala ako. Ano? Maligo sa suba? O tita, kita ni Bantay. Total tapos naman ang akong leksyon. Makadto kita sa suba kag maligo ah. Ate, sige ah. Kanami sang tubig. Kabugnaw. Katinaw pa. Abi mo tita Soledad, naisagod si Bantay. Kanga nga nakasiling kasi na.
Kagano ang rason nga mahisa siya? Ay man hindi siya makaupod sa aton sa pagpaligo, diri mo. Kag nga hindi. Pwede man nga makalangoy ang ido. Hindi ba na? Kadlok abi si Bantay sa tubig. Pero, hindi siya makaluwas kay Choy Pitong kung ginapaliguan siya. Pero madasig man siya magdalagan kung malapit na lang si Choy Pitong kay gapalagyo siya. Amo ba na? Oo. Ba? So diin na siya? Nga wala ko na siya nakita. Wala siya sa higad, oh. Basi kung may nakita man siya nga ido, kag nakikagbiyan siya iya, sige lang makita man gyapon na siya naton karon. Ate, igo lang yun nga makatakas kita kag magbalik siya. Wala to na lang naton Hala? Nakatapos na kita paligo? Apang wala pagid magbalik si Bantayaw? Ang may paguro tita, bangitaon ko siya? Bangitaon ko siya sa palibot? Sige. Maghalong ka, ha? Hindi ka lang magpalayo. Oo, tita. Bantay! Bantay, di ka na! Mapungko ako diri sa bato. Usayon ko ang akong buhok, hasta nga magmala. Hinali na nagdulong. Kadamol sang galom sa langit. Dumaulan, ha? Apang wala nakabalik si Sani sa pagpangita niya kay Bantay. Ang mayo pa, apason ko sila. Dira ako maagi sa ginagyan ni Sani kaina. Sadiin na pala sila man. Nga wala ko sila makita diri. Nag-ulan na. Ay, mapasilang ako sa idalong sang dako nga kahoy nga ina. Masagin ako siniba. Kag pamatsyag ko. Daw nagapanalupsop ang katugnaw sa kaunuran ko. Oh, Diyos ko! Nagpangilat pagid. Kalain sa kakulba kung maging batsyag ko ba? Kadulom na gid sing palibot. Kag sa banta ko, malayo na ako katama sa balay nila ni Ricardo. Ay, hindi ko na mahibala ng dalan pa uli. Nagtalang na ako. Ay, Diyos ko, hindi man ko pagpabayi, oy. Hindi man. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kausagpon sang kasaysayan ni Soledad, agin pasakop ni Kristal, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Manog pa kuno-kuno nga kasing-kasing. Sa direksyon ti Marnie Mongcal.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me.
plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Malakat ako sa Guasara. Apang Gabriel. Hindi ako magdugay. Mabalik dayon ako. Morris, ita ko pumportahan. Kag hindi mo inipagbuksan, bisan sino pa ang magsulot. Nagkangop ka bala? Oo. Please, Gabriel. Hindi ka anay maglakat. Gusto ko gid nga di magalin. Apang wala ko si Mahimo. Hindi ko na maliwat ang akon kaugalingon. Kung nagakinahanglan ka, Gid, kuha ay nasa akon. Abang hindi ka magguha. Sara, hindi. Akon ini pamatod. Kag hindi imo. Kadamo na sang nagyan mo, Sara, nga depresyon. Gabriel, kung nagakinahanglan ka sang dugo, pwede mo na nga makuha ang akong dugo. Nakaibalo ako. Kung ano kabudlay para sa imong maghatag sa ngamusin ng halad, Morris. Apang sobra ng inyo ginabuhat nga pagsakripisyo para sa akon. Hindi ka mo magpalibok. Mabalik dayon ako. Paturon ko, anay. Kunara sa palibot si Nina. Wala siya. Madulom. Kag malinong ang palibot. Si Nena. Siyang nagadala sa mga sumbi. Sila ang ginaupod ni ninagod niya mag-abdak kay Sarah. Kaginpawok niya ini. Kaginkuhaan pasang tugo. May mapanimahuan ako. Si Nina pala'y na. Hindi siya. Isa'y na kababay. Siya ang akong kuhaan sang dugo sa kalalangan sang hipnotismo.
palapitan ko siya. Siya ang akong kuhaan sa jutay nga dugo. Akong magapaumpaw sa akong kaakig sa natabo kay Sarah. Ari na siya. Karon, i-hypnotize ko siya. Harana. Isa siya kamatahom nga babae. May malaba kag maitom nga buhok. Hindi na siya makapangindi sa akong gusto matabo. Kag mahapos lang ang akong buhaton nga pagkuha sa iya sang dugo. Apang hindi siya makatumtum kung ano ang natabo sa iya. Ari na ako. Nakabalik na ako sa apartment ni Sarah. Ato siya. Nagahigda. Mapalapit ako sa ila. Nagakatulog siya sa sofa. Kag nagaulon siya sa paa ni Morris. Nakabatsyag ako sa sukna sa akong konsensya. Kung wala akong nagbalik kung tani, nakasal na silang duha. Duha ka mortal ang bagay sa kada isa. Morris, magtulog ka na. Ako nang bahala kay Sarah. Kung hindi sa imo, kung tani wala pa mabutang sa katalagman ang kabuhi ni Sarah. Ulihin na, Morris. Hindi na natin mapauntat si Nina kung hindi matuman ang iya pagtimalos. Nga hindi mo lang pagbayaan si Sarah. Kung wala ka, ayhan inang vampira ngay na. Hindi na magpahilabot pa kay Sarah. Mahimo. Abang hindi ako magpasimpalat. Si Sarah man ang maapektuhan kung nagsala ka. Wala ka man gihapon sang nahimo agud maprotektahan siya sang maayo? Maghinay-hinay ka, Morris. Kung magsala ka, duha ka vampira ang mahingabot sa imo. Apang paano kung magbagong pinsar ni Sarah? Ano kung hindi na siya sa imo? Patyon mo bala ako? Magtulog ka na. Magaling ka na sa akong atubang. Tub-tub may pasensya pa ako. Kuhaong ko si Sarah sa sapak mo. Matulog na ako. Morris, siguruha nga sirado ang tanan nga bintana, kaportahan. Oh. Matuod gid bala nga sakiton mo si Morris. Nagabugtaw ka gali, Sarah. Oo. Matuod ba lang ginambal ni Morris? Nagbago na lang pinsar mo? Amo balay nang gusto mo? Patyon mo bala siya? Magsiling ako nga huo. Hindi ako makapamatod, Sarah. Hindi ako makapamatod. Gabriel, hindi na kinahanglan nga makahibalo ka sang akong sabat. Kinahigog mo ako ikaw. Bisan ano pang matabo, hindi na ina magbago.
3 ka oras na nga nagaulon sa akong butkon si Sarah. Kaginahimutaran ko siya sa mayo. Ginahimutaran kong katahom sa ginawong. Kagindi ako matakan sa pagpamati sa iya mahinay nga paginawa. Hindi siya maging imo. Tob-tob san o Giovanni. Ay, si Nina. Nagapakighambal siya sa akon pagi sa akon kaisipan. Kaang kong akong butkon nga ginaunan ni Sarah. Karon, bakad to ako sa bintana. Aring bintana. Madulom pa kayo sa kwa. Kagara si Nina. Makita ko siya sa kadulom. Kung hindi mo ako mahigugma, Giovanni, hindi ka man makahigugma sa iya. Nakita kong kaakig sa iya mga mata. Nagabagay ni sa kaakig. Apang sobra pa dirang akong kaakig na batsyakan. Kakun hindi lang, hindi ako makahalin diri. Ginlubag ko na ang yaliog. Sa hindi madugay, mangin isa na siya kaabo. Mangin abo, kag isa ka mata nga handumanan para sa imo. Nina! Nagapakitluoy ka balaliwan. Agad maluwas ang iya kabuhi, Giovanni. Magwa ka pala diri. Kag magluhod sa akon at tubang. Makadto ako si imo, Nina. Kung mahimo na ako makahalin diri. Apang subong, hindi pa ako makahalin diri. Makadto ka ba diri sa akong subok ka magpakitluoy? Nga hindi ko pag-anakon ang mortal na babae. Oo. Kag anong ihambal mo? Kung anong gusto mo nga mabatian. Kung mo, magluhod ka. Kag ibabati sa akon kung ano ang ihambal mo. Batuman ang imo gusto, Nina. Maluhod ako. Ari, nagaluhod na ako. Ihambal ko nga katahom sa imo. Ang imo katahom, mas matahom pa sang silak sang adlaw. Kagang imo mga bibig, mas matamis pa sa nektar sang bulak. Kag nakahibalo ako, nga hindi amo inang matuod, Giovanni. Ihambal ko ang gusto mo nga mabatian. Kung gusto mo nga magkuha sang kabuhi, kuha ang akong kabuhi. Manginmatay ka para sa iya. Ihatag mong ginatos mga pagkabuhi, bangod lang sa isa ka mortal nga babae. Oo, Nina. Buhaton ko ina. Kuna mo sila, mag-aantos ka. Sa sobra pa sa akong luyag na matabo, Giovanni. Maabot, ina. Oh. Wala na siya. Nadula siya sa katulom. Kung hindi lang tungod sa binditado nga tubig nga nagalibot sa balay ngayon ni. Kung tani, nalagas ko na siya. Pila ka adlaw na nga wala kita makaguha. Gabriel, mahimo kang makapadugay sang pila ka adlaw nga wala sang pagkaon. Apang kami ni Maurice, kinahanglan namon nga magkaon. Gusto ka, Sarah. 3 ka adlaw nang nagligat. Sugod sa magpakita sa akon si Nina.
Kag ako, nagpahibalo na ako sa kumpanya nga hindi maayong akong pamatsyag. Kag hindi ako makasaot. Kag si Morris naman, nagpanawag man sa kumpanya nga nagpauli siya kay may problema sa iya nga pamilya. Maghimo ka na sang listahan. Kaya akong malakat, Sarah. Maayo ayan, ina. Maprotektahan ka ni Gabriel sang sa akon. Apang, sino maprotektar sa imo, Morris? Ang maayo pa, kita nga tatlong malakat. Maayo ina nga suggestion, Sarah. Mas maayo kung hulaton naton nga magaga. Kag si Morris sa mo magwa. Apang saga nagakatulog ako. Kag sino mabantay sa mo, Sarah. Mas maayo matuod kung maglakat kita nga tatlo subong. Pagkatapos si makakaong kita, malakat kita sa nagabaligya sang armas. Luyag ko nga may armas kamo, agud ipangapin sa mga sumbis. Gusto ka? Nagdeklarar sa ngaway si Nina. Kaginhanglan nga may armas kita nga ibato sa ila. Nakagi ka na bala gamit sa pusil, Morris? Wala pa. Pero makaibalo ako kung magtuon ako. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang